15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hindi ako abi pagpapahuwayon sang bana kutsa. Kapin pa kun hubog siya. Ay, asta mag-aga ko yung nagapangabudlay. Amo
na nga mapabulos anay ako sa imo, tsa-tsa. Kay basi bala kung mapatay na gid ako. Pwede man ina Pero anay ka. Basi hindi ko bala type ang bana mo, haw? Do ano gid kadako ang iya bugaw, haw? Ay, tsa-tsa. Bisan takpan mo sang duha mo kakamot. May nagalabaw pa. Ay, amo gali? Ate sige deal. Kung hasta mag-aga, kinanglan, minimum ang bayad mo sa akon, ha? Plus night differential. O galing. Basi makilala ko sang bana mo. Hindi ka na niya makilala Man madulom, kagdason, hubog siya. Hala tanawon ko lang. Kung diin gid hastang ikasarang sang bana mo. Ang hindi ko gadya maagwanta, tsa-tsa. Amo ang iya, bisyo. Ano nga bisyo, haw? Ang magtungtong siya sa may aparador, kag mag-dive sa akon. Yuhu! Aren ako! Uy, amo na inang bana ni Margie. Amo na inang bana niya nga si Landoy. Ay, si Margie. Ara lang sa dalom sang kama nagapanago. Aber, tanawon ko lang kung tubtub sa diin gid ang Landoy nga ini. Ha? Aha! Nagaplastar ka na gali sa kama? Dali lang, kay masaka ako sa aparador. Hala, nagsaka matuji sa aparador. Dali lang, kay mauba pa ko. O ara? Oh, nag-uba na siya? Hindi. Lapaw sa tuhod. O hindi. Gai ko nga nagapangindi si Margie kay gali. Lapaw sa tuhod ang tigawnan. Easy boy, easy. O hala, daw masirbi na abi ang iya tigawnan man Oy, ara, mapalapit na siya. Ina lang, salom na.
Ay, wala gid pa kahibalo ang akon bana. Nga ari ako diriya sa idalom sang kama. Kag si Cha-Cha, amo ang nagbulos sa akon. Ay, salamat. Nakapahuway man gid ko ba? Ay, makaluluoy man si Cha-Cha. No, sige pa. Sige pa. Make my day. Uy, hala? Nag-enjoy si Cha-Cha ba? Uy, ginkibot mo ko, Margie ba? Nagabato ka? Pas, nanuman? Kapoy na haw? Ay, aga na? Oh, sa diin ka makadto? Mainom ko na tubig. Oh, hala? Nagapangampo na ang bana ko eh. Hulat anay karon lang inom tubig. Nagamala na gid ang tutunlan ko. Wala pa ko gani na malhan. Nagalain ang panulo ko. Pananaw ko sa imo do hindi na si Margie. Ako si Margie tapuson tang hardor nga ini. Hindi na ako kagwanta. Ako palang gani ako maganahan. Ala! Sige na saka liwat sa aparador. Maluoy ka man. Oho, wala na ko ata. Di man. Ay, hindi tapuson tani ang hardol nga ini. Come on, baby. Make my day. Makusar ko, Kap. Oh, ha? Nga man? Ginaboy ko sang tao sa piyakdalan. Ano? Kang ginaboy ka sang tao sa pihak dalan? Kwan, Kap. Nagalakat kami sa ngakon ito. Ining ito ko, Kap. Ginapamasyar ko ni Kadaaga. Di giniian siya sa tiil. Naakin siya, Kap. Kaya wala ko pagsawayang ako nito. Tigin sapat ko siya nga.
idong nag-ihisi mo, ako yung tuksoon mo. Amo to, ginaboy niya ako, Kap. Nabali nga akong tulaan, Kap. Nagkinanglan nga bayaran niya nga ako nga gasto sa pagpahilot. Mauli to! Kiba si madugangan ng bali mo. Uy, may tinapay dire sa ibabaw sang lamisa ho. Kag may pasas nga duha ka bilog. Anay ka, kay kuhaon ko ang pasas. Dasigon ko lang, kay base kung maunahan ko ni Kingkoy. Aber, pudyotlon ko na. Uy, naglakat ang pasas? Ining isa abi ang akon pudyoton. Ay, naglakat man. Uy, di. Nagalakat ang duwa ka pasas. Uy, langaw? Ay, buisit. Abi ko anay kung pasas. Gali kay duha ka lagong. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtubuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
nag-iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sang una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginsugid ni Uti kay Mr. Torrento ang natabo sa iya, apang hindi ini magpati. Suno kay Mr. Torrento, nakasyabo lang si Utik.
Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ano? Gilagas ka sini mo sa baston? Oo. Ginlagas niya ako. Nakapulo siya mo. Apang kadasig. Naftan niya ako gihapon. Kaginpati-bati niya ako sa bakol. Buadi ka gibatuod. Natamaan ka siguro sa suyop sa shabu, no? Wala po, Sindri, ah. Wala ko yung makasya po. Ang nagbakol sa akon, isa ka baston nga wala sang may nag-auyat. Apang nagabakol sa akon. Kag nakaibalo siya kung diin ako iguon. Sa ulo, sa siko, sa tuhod, sa akon mga tudlo. Daw sa makimay na ako siniguro, Pusing. Hipos! Hipos na utik, ha? Mangusisa ako kung ano gina natabo gini sa imo. Nakabati na bala kamusang balita, Layla? Ano nga balita, ano? Kagabi ko no, may nagbakol nga baston kay Utik. Ano? May nagbakol nga baston kay Utik? Oo. Amoy nang ginambalan sa mga tao. Ang baston ko no, wala sa may nagauyat. Apang kaabti ko na yung magbakol kay Utik. Kasta nga nalipong siya. Ay, amo gali no? Oo. Amoy ng mga ginahambalan sang tao dito. Nung, wala ayang ginaabot sang pagkaadik si Utik? Ambot lang. Apang amoy na yung ginsugid. Sili nga na isang iban. Basi ko nung nagbuang na si Utik eh. Ay ala, makatilingala nung. Sino ko no ang ngalan sang tawo nga ginbakol? Si Utik, Lola. Adik na siya, kag abusador. Amo ina ang mayo sa mga abusador. Ayhan, hindi na siya magliwat sa pagpang-abusar. Kay ti, nabakulan na siya sang baston mo. Ay huugali. Manaog anay ako sa idalom, Bisitahon ko anay ang akon mga mais dito. Abilayla, kuha ato anay ang akon baston sa kwarto. Oo, Lola. Akong makuha sang baston. Mahibalaan ko gid karon kung ang baston nga ato among nagbakol kay Utik. Aring baston ni Lola Ingracia. Nagasandig malapit sa puwerta. Kuhaon ko ini Uy, kamagaan malang gali. Hindi mabugat. Ang iya uluyatan, nagakurba. Kag ang kalabaon, hustuhan lang. Agod nga mauyatan ni Lola Ingracia sang maayo. Baston ko noong naghanot kay Utik. Kaya nga nagsulod sa akon ulo ang baston ni Lola nga ini. Naaayakan. Tulukon ko ini sang maayo.
Nakita ko ini nga ginatinluan ni Lola sang panapton. Ba? Ano ini? Nakita ko nga may nagatapik nga dahon sa baston nga ini. Anong dahon nga ini man? Ba? Daw dahon man ini sang mais? Wala. Dahon kini ini sang mais? Pero wala man makakadto sa kamaisan si Lola Ingracia. Hala? Nga may dahon ini man? Preska pa nga dahon, no? Dalon ko ini kay Lola. Natingala gid ang mga tao sa amon bahin sa baston nga nagbakol kay Utik. Samtang si Lola naman, ginsugo niya ako nga kuhaon ng iya baston. Gani ginusisa ako ini kung ano gid ini nga klase sang baston. Kag nakibot gid ako sa nakita ko nga may dahon pa ini sang mais, kag preska pa ini. Sa pagpadayon ko pagid. Lola, ari ng baston mo. Salamat gid apo. La, may nakita ako nga dahon sang mais nga nagatapik dira. Nagpanaog ka bala kagabi? Ha? Ay, wala Natulugan na ako iya sa paghulat kay Harold. Ay, amo gali. Di, nga may nagatapik nga dahon sa baston mo, haw. Basi kung napalid lang sang hangin sa bintana, kag nagtapik dira. Apang nga ang ginapaligban mo gid ang butang nga ina. Wala man ina sang pulos. Si husto man ang ginasiling ni Lola. Kung kisa, may mga dahon nga nagkakapali diri sa sulod sang balay. Pero, daw hindi man mabaskog ang hangin kagabi. Sino ina? Ako si Lucita, ang asawa ni Henry. Ba? Si Lucita? Magsulod ka lang. Nang Lucita, mayong adlaw. Diin si Harold. Wala diri si Manong Harold. Nagasikad pa siya. Amo gali. Nga ama nang Lucita? Ipadakop namon siya sa mga pulis. Ha? May nga ama naw. Anong sala ni Manong? Siya ang nagbakol kay Utek. Gani nga ato subong sa ospital si Otek. Ala, nang Lucita, wala sinaya makahimo si Manong. Nagasikad na siya ya. Nagsiling si Otek nga siya kuno. Maayo siya gali mag-uyat sang baston. Wala iya sang baston si Manong. Butigo na iya si Otek. Nagapataka lang siya sang sugid. Hindi magbinutig si Otek Kay siya na gani ang ginbakol mo. Isiling mo kay Harold nga magkadto siya sa kay kapitan kay ginapatawag siya dito. Kinahanglan nga bayaran niya ang mga bulong nga ginbakal ni Otek. Hindi matuod niya ng Lucita. Wala sang sala si Manong Harold. Kag wala kami sang ibakal sang bulong. Halos na gani kami makabayad sang amon utang sa inyo Maayo kay ginhambal mo ina. Ibaligyan na lang bala sa amon ang inyo duta para nga wala na kamo sang problema. Kami na lang ang bahala nga magpabulong kay Utek. Kagdasoon, hindi pa mapreso ang magulang mo.
Ano? Ako iya, gusto ko lang nga magbulig sa inyo problema. Naluoy man ako sa inyo mo. Kani, gusto ko nga makabulig. Hambalon ko pa si Manong Hambalagid siya ha? Kagdasiga ninyo. Kay base bala kung magbag-o pang akon pamatod? Madali na lang ina marimate. Ate, oo nang hambalon ko si Manong. Hoy, nagadumot bala si Utik sa inyo? Ilabi ng iya mga parente? Kag hindi kami pagbasula ha? Kung mapadulong sila diri sa inyo? Kag pamatsyon niya kamo? Nang? Si Manang Lucita man. Hindi man. Wala kami sang sala, iya. Kag nakahibalo kami, nga wala sang ginhimo si Manong Harold. Wala siya nagbakol kay Utik. Butigo na ya si Utik. Butigo na siya. Ulata lang ninyong balos nila Padod nga mahinulsolid kamo? Nang, wala kami sang sala, iya. Kag wala sang rason si Utik nga magdumot sa amon. Wala si Manong Harold makakastigo sa iya. Wala! Basta nagadumot sila sa inyo. Gani maglayas na lang kamo diri. Mintras temprano pa. Sunda bala ninyo ako? Kay ara sa katalagman ang inyo kabuhi? Ano? Oo. Ote ano? Ano sa imo? Sundon mo ang ginhambal ko o kon hindi? Kuan lang. Hambalon ko lang karon si Manong Harold Isugid ko siyang gusto ninyo nga matabo. Para man ina sa inyo kaayuhan Gani sundan ninyo ang akon ginapanugyan sa inyo. Oo nang. Oo. Ako iya. Wala sang personal nga dumot sa inyo. Nagabulig ako sa inyo. Kag sa sina, wala sang malain nga matabo sa inyo. Dapat lang magpasalamat kamo sa akon. Salamat gid sa imo pag-ulikid sa amo nang. Wala sang ano man Basta amo lang ina ha. Maghali na kamo diri. Magpalagyo na kamo. Kibasi bala kung sulungon kamo sa pamilya ni Utik. Mga kabalan ayhan ina. Sige na. Malakat na ako ha. Oo nang. Ato na siya. Diyos ko. Ano naman bala nga problema ini man? Ano naman ini? Matuod bala nga masulong sa amon ang pamilya ni Utik? Pero wala man kami sang sala Nagapati ako nga wala si Manong Harold sang labot sa natabo kay Utik. Nagapati ako sinha. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo,
masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ako kay Rosana. Nagapanuigon sang 27 anyos. Dalaga pa ako. 3 kami kamag-utod. Ang akon ginikanan, nagbulagay sang jutay pa kami. Kag ang akon amay, may bag-o naman nga pamilya. Gani nga nabilin kami sa amon iloy. Pigado ang amon pangabuhi. Nagapanglabada lang ang akon nanay para nga mabuhi kami. Sang makatapos ako sa akon pag-eskwela sa high school, naguntat ako kay wala na sang kwarta si nanay nga ipadayon sa akon pagtuon. Gani nagabulig na lang ako sa iya sa pagpanglabada, sa pagsugod ko gid. Maayo pa siguro, Rosana. Dito ka anay sa imo magulang. Manugbata na siya eh. Ano, nay? Manugbata na sinang Ales? Mabata naman siya? Oo. Nagsiling siya sa akon. Nga dito ka lang anay sa ila. Kay manugbata na siya. Kag wala kuno siya sang timbang. Pero paiskwilahon ka man niya kung makabata na siya. Matuod ka, nay? Oo, anak. Kag nakahibalo ako, nga gusto ko man nga makapadayon sang imo pag-eskwela sa college. Ate, oo, nay sige dito lang anay ako sa kay Manang Alice. Dalaga ka nagali, Rosana? Oo, nong. Kag amo ining mga hinablos ko, nong. Oo. Kag maayo man, kay nagpasugot ka nga magbulig ka kay manang mo. Wala gisabi sang timbang kung nagbata na siya eh. Oo, nong Hindi ka lang magpalibog Buligan ko si Manang Alice. Rosana, ako ni. Nung Sidro? Ikaw? Anong ginahimo mo diri nun? Nagtalang ko. Nagtalang ka? Ano? Abi ko kung si Alice ka. Gani nga naghulid ako sa imo. Gali kay kwarto mo gali ni. Ate, gwa na to nung kay matulog na kuya. May eskwela ka man bala? Buligan ko ikaw. Mabulig ako sa pagtuon mo. Ano? Oo. Basta, hindi ka lang mo panugid kay manang mo. Nga mahulid ako sa imo sa bunga kape. Ano? Ay nagkano kay mo yan nung si Druman? Bayaw ko ikaw? Tapos unayon mo kuya? Hinaya ng tingog mo. Nagsala lang ko. Tigwa na to? Sige. Basta, sikreto lang nato niya. Hindi ka manugid kay manang mo, ha? Hindi ko, Masinggit, di ko di karon. Botsi mo.
Dra ka na. Nagwa na siya? O hindi? Wala ako nagunahuna nga may malain siya galing nga tuyo sa akon. Wala gid ko yung maghuna-huna. Kagago gid nga bayaw. Gago gid! Ha? Nga mahalin ka. Siling mo, maeskwela ka. Kag diri ka lang sa ako na nga makabata ako. Nagliwat ang pinsar ko nang mapauli lang anay ako. Kay nagamasakit ko no si nanay. Ha? Nagamasakit si nanay? O nga naano ko no siya? Ambot man gani kung naano siya. Amo man inang siling sa ako ni Dindon kagina. Mapauli lang anay kuno ako. Mabalik lang ko diri nang kung maayo na si nanay. Ati ambot sa imo O sige, magpauli ka na lang anay. Nga nagpauli ka, Rosana? Ano ang siling ni manang mo? Dugay pa man siya mabata, nay. Gani nga nagpauli lang anay ako Kag nay, dito lang anay ako kay tatay Dito lang ako moobra siya karaoke bar. Ano? May karaoke bar na siya? Oo, nay. Maobra ko to sa iya Kag patod, nay, nga batuno niya ako. Kay ti, bata niya ako mo. Ati ambot sa imo. Kung amo ilang gusto mo, ikaw ang mahibalo. Wala na lang ako nagpanugid kay manang kag kay nanay sa ginhimo sa ako ni Manong Sidro. Kagagod nga makalikaw ako, nagdesisyon ako nga didto na lang anay maistar sa kay tatay ko sa pagpadayon ko pagid. Ate, sige may magani na isipan mo nga ina nga magtrabaho diri sa akon. Oo, gali. Kamusta na gani mga manghod mo? Mayong mantay Manog tapos naman sa high school. Kag sibuyit elementarya pa lang. Mayo naman ko na mo sina. Abi mo ang negosyo subong, kapigaw man. Pero sige lang Ang buhaton mo lang, ang mga magserbisyo ka sa mga nagasunod dire kon gabi. Oo, tay Kadjutay pa lang sa nagasulod dire nga customer sa karaoke bar ni tatay ba? Kalabanan, mga driver, kag kargador sa pantalan. Rosana, good evening. Ay, ikaw gali Sir Anton? Ay magpungko ka ato may lamisa dito. Atong bakante bala Ate, okay tagayin na lang ko na sang duha ka beer. Karon lang ko makanta. Daw kadamo pa sang nagahulat abi Oo man. Ano gayong sumsuman mo, sir? Inasa lang nga baboy. Okay sige Magpungko ka lang anay dira. Ay, gali. Abi mo bala day Rosana. Kagwapa sa imo. Thanks.
Nagsugid ako sa imo, Rosana. Ano ina, tay? Nagsiling si Anton nga mga sawa ko nun siya sa imo. Ano, tay? Oo. Kag kung batunon mo siya, pakaslan ka niya dayon. Jackpot ka sila sa iya, day. Kay balo ka may basnigan ina siya. Pero kuing man ina siya, tay. At ano kung kuing? Ang tiil man lang niya may diferensya. Hindi man niya ang iya. Di kung mapamana mo siya, day, hindi ka na mabudayan sa pagpangabuhi mo. Man may basnigan gani siya. Ay, ang iban ng balatay. Inang hindi kuing. Ay, Mayo bala na tay nga. Nagaayod-ayod siya kung maglakat. Mapili ka pa nga. Swerte ka na gani sa iya. Ha? Swerte na sa imo. Kanugon kung iban pa silang pakaslan niya. Gani, sige na. Batunan na lang siya. Rosana? Nga-ari ka? Nga nagpauli ka? Oo, nay. Ginapilit abi ako ni tatay nga mamanas ang kuing mo. May. Ano? Oo, nay. Ay, hindi ya mabaton sang ginhawa kong kuing ato, Iyak! Bisan damo pa siya kwarta, hindi kuya. Ate, ano karon ang plano mo? Manglabada kaliwat? Hindi, Ma-OFW ko, nay, May matrabaho ka sagwa? Oo, nay. May kilala ako dito. Buligan ako sa akon amiga nga makasulod sa iya agency. Basi bala kung dito pa yung swerte ko. Anak, maghalong ka lang, ha? Madamo ako sang malain nga istorya nga nabatian, nga malain ang naabdan sa mga babae nga nagatrabaho sa gwa. Mas malain ang maabutan ko diri, nay, kung diri ako matrabaho. May ato man dito nga nagapangaluyag sa ako, nay. Nga daw ex-convict. Pulos pika ang lawas. Kagusto ni tatay nga amo atong pamanahon ko. Kay man, amo kuno atong buhato namon nga manugbakol kung may mag-abusar sa karaoke bar. Kaya amo ato nga nagpamatod ako nga mahalin. Ay, buligi na lang ako sa pagpangamuyo, nay, Nga mabaton ako sa gin-applyan ko nga agency. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. Nabaton matuod ako sa agency nga gin-applyan ko. Kag sa Hong Kong ako nakatrabaho. Duha ka tuig ang akon kontrata nga nakuha. Ang akon amo, mag-asawa nga nagatrabaho man. Kapoy man, apang naanad na ako sa trabaho nga makapoy. Nakasupot ako sang kwarta. Kag natapos ko ang akon kontrak nga duha ka tuig. Kag nagpauli ako sa amon. Si nanay, nalipay gid. Kay ang amon guba nga balay, napaislan ko na sang dingding kag atop. Kag duha ka tuig gid ang ako natapos, kag nagpauli man ako.
Kag wala ako naabtan sang pandemic sa Hong Kong. Amo na lang ang akon pagpasalamat nga wala ako naabtan sang pandemic dito. Subong, nagadingosyo na lang kami ni nanay. Kag si Dingdong, malapit nang makatapos sa iya pag-eskwela sa pagkapulis. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Rosana. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Heto na, Senador Mix Tubiri. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga